mensahe, wala sang inadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Responsable ang pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dapat palanggan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan, Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko di sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man kapamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila playas! Kapuy na ako sa kamo. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga gustong
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduwa nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Jack, sa dinbla ka mo nagkanto ni Trini Canor. Parmi ka mo nagkalakat na. Kung sa banwapat, gapangita kami kung anong mayong nga negosyon dire. Amo pala, Jack. Nga, anong plano mo? Dari na kita matiner? Oo. Beatrice, kinasikaso ni Dayan ang problema ko. Kakun kaluyan tani nga matapos ng problema ko, dire ko luyag ang mga buhi pati ma. Amo pala. Nga, wala ka din na namian, no? Nanamian man, Jack, eh. Katawhay diri, eh. Kagatawom sang lugar. Kanami sang pagplastal sang balay. Kalapad sang usaran. Katawom sang lugar nga ini, Jack. Ati kung matapos ng problema ko, dari na ta mga buhi pat. Ay, oo, Jack. Mangita lang kung di palang ang buhi anta. Ambal ni Chuy ni Canor, may manigusyuhon ang pangisda. Mabakal ko sa kayan pangisda pat. Ikaw ang bahala, Jack. Suportado ko kung ano man ang ginaplano mo. Ari lang ako, Jack. Salamat pati ma. Salamat. Abi mo, Jack. Malipayo na ako nga upod ko ikaw. Ambot do kamagan sa pamatya ko nga ara ko sa tuban mo. Palangga mo ako mo. Kaya ikaw, palangga ko man. Ano pa, malipayon kita. Ay, pangamuyoon ko ki Jack. Nga kabay pa nga, malampuwasan mo ng ginaatubang mga problema para makapangabuhi ni kita sang normal. Simple lang, pero matawhay kag malipayon. Okay. Amo man yun ang gandom ko ginpat. Ugaling hambot, do apektado ako sa nagkakatabo sa palibot. Daw galaing gid ang buot ko kung mabalaan ko nga may nagahimbos ang hindi mayo. Jack? Ho, pati ma. Nagaliwat dayo nagdalagan sang paminsaron ko. Basta may makita ako, kag mabalaan nga may mga tao nga nagahimbos ang malain. Apektado ako, pati ma. Okay na, Jack. Sobra na isa kasi mana ang pag-surveillance na kay Booker. Te ano, nabasa ta ng hulag ya. Anong plano mo? Kaya mo? Kaya, Chuy. Kaagaw ng mayong atiun para sudlon siya. Ha? Kay kung gabi, madamos ang tao nga nagakadto sa iya balay. Kung adlaw mo man. Pero kung kaagahon, kung kaisa nagapahuway na siya, tulog siya. Amo nang maayo nga timing para sudlon siya. Do, hindi tayo mabudlayan sina nga iguon mo siya sa ila mismo balay. Abi ko anay kung sagwa. Hindi ko maubos ko ang kwarta niya kung sagwa ko siya igon, Chuy. Maayo sa iya balay. Jack, hindi ta siya pag-alang-alangon ha. Winner naman si Booker. Mabato ina, may kargada man siya. Pati nang duha niya ka guyod. Mabato man siya o kung hindi. Patsyon ko man gihapon siya, Chuy ni Canor. Jack, abi ko ani kung kwarta lang ang kinahanglan mo sa iya. Mapadayon magihapon siya sa iya katuntuhan kung buhion siya, Chuy. Amo ng mga adik. Mapauntat lang siya sa ginahimo niya. Kung untat naman ang edad niya. Jack,
Sa kagawon Joy ni Kanor, idulong ako malapit sa balay niya. Biyahiun ko siya sa kagahon Joy ni Kanor. Amo ng plano mo. Oo, obdi ako. Idulong ako malapit sa balay sang puser nga to. Ako nang bahala sa iya. Kagawon tagit sa kaligoon. Siya pabalay. Oo, Joy. Amo nang husto nga timing. Inang matulog na siya, gagjutay na lang ang tao nga nagakadto sa iya balay para mag-score. Hindi tayo sila pagbudlayan, Jack. Basi bila budlayaw. Pero ikaw na bala. Pero kinahanglan lang halong ha. May duwa siya bila kabata-bata ang hara siya balay. Oo, Hindi ka magkalipat sina. ako nang bahala sa iya. Ano abi kung upod kita nga duha sulod sa iya balay para may alalay ka. Bisan paano siguro makabulig mang kusimo, Jack. Joy ni Kanor? Masuksok lang ko sang bonnet para nga hindi ako makilala. Ha? Oh, sige. Ikaw ang bahala. Okay ka lang? Makasarang pa ako magpitik sang gato, Jack. Inakon may rimalasogin man. Kuan ugaling Joy. Basi kung anong matabo sa imo, konsensyahon gid ako. Kasarang pa ko sang kaugalingon ko, Jack. Ngao. Napigawan kit sa ako na Wala, Joy. Sabi ko, ano ko napigawan ka. Wala. Sige, ikaw ang bahala. Buwas antes magsanag, sudlong tang balay niya.
Bugtawan ay pat. Hmm. Isirang pirtahan. Malakat kami. Ha? Bugtawan. Jack, ano tong siling mo? Malakat kami ni Jenny Canor. Siling ka mo makadto. Akuan, matabo kami sa malungkag na sagayan. Malantaw kami sa presyo. Basi mo kwartahan. Aha. Kay kumpra ko namon. Kag ibaligya sa piyang kabanwa. Ha? Paano? Tulang ka man makistorya siya sa akon, Jack, ha? Wala gani. Gagabi na lang yan namuno sa akon. Malilag pa man lang kami sa presyo. Hindi pa man kami magbakan. Ay, subong ka mo malakat. Oo. At ipangapianay ka mo, antes maglakat. Nakainom na ako. Nakainit na ako tubig kain na pa. Ay, wala ko kabatsyag ba? Nanami abis ang tulog may wala ko na lang ikaw yung pukaw. Sige, malakat na kami. Nagkawalat na siguro si Johnny Canor sa kwa. Ate, sige. Panirado ka diri ha. Samtang wala pa kami makabalik. Dulong pa ini. Oo, Jack. Halong ka mo, ha? Oo. Mahalong ako, Pat. Ay, sus. Grabe yung palangga ko ba? Mapabaybay lang. Pero puwerteng forma. Basi may pangaluyagan ka, ha? Nuna. Kaagahong mga luyag. Ano, injek? Basi. Basi bala. Grabe dan forma mo. Bodo sobra ka pa sa pulis magporma. Sige, malakat na ako, ha? Panirado ka, ha? Oo, ah. Hoy, halong ka, ha? Halong ka mo. Benje. Oka. Abi, magpanirado na kamo, ha? Mapahuway na ako. Kaga, kung sino man gani ang mangita sa ako ng bala ninyo nga, hindi ako luyag istorbohon. Mapahuway na ako. Oo, boss. Areglado. Sige. Lakat na kamo. Sa salas kamo. Kay mapahuway na ako. Ayos, boss. Kagoy, dali lang. Kamu, bebe. Dali lang kamo. Mapahuway na kita. Ay, busi lang. Gasuyo pa kami ni Girlie. Gani, bro. Daw mga wala kamo sang kaayawan. Sige. Dali kamo di nga duha. Pulihin niyo ko bala para kapuyon ko. Agad matulugan ko. Grabe, duha isa. Ay, hindi ka kao. Pulihin niyo ko Pero kayo niyo kung na matulugan ko. Tapos niyo suyong ka mo na yun. Liwat pa gusto ka mo na. Basta hindi lang ka mo di magwas kwarto ko. Hindi niyo ko di pagbayaan kung magtulog ako. Okay, bossing. Okay, very good. Sige, dali ka mo nga doon. Dali. Ikaw hindi. Pila na gani edad mo ka? 14, bossing. Wow. Tingala ko mga daw kahumot tayo sa imo. Bebe, patis-bis. Bossing. Ay, ikaw yan lang ka. Ikaw yan. Pinanagidad mo. 13, bossing. Kadamit ang galising mo. Dali. Di ba na? Pulihan niyo po, ha? Parang kapuyon ako. Dahil matulog ko. Pinakadlaw nga wala ko sa tinulugan. Bossing, lipayan ka namon. Basta, pagustuhan mo kami, higo po, ha? Ako pa, yaho. Hatagan na pa ka mo sa damo-damo nga kwarta. Lipayan niyo lang ako. Okay, bossing. Kabangan na mitor sa inyo kay ka mga baglas sa inyo. Ikaw ka namin sa mo. Ungaron.
Nagdulong sa gate sang balay Choy ni Kanor. Pero nagasigang suga sa salas. May nagkabugtaw pa. Daw wala manada sila nagatulog. Gani? Sarado kayong gate. Hindi tayo na masulod. Magluwas lang kung magtaklas kita sa pader. Hindi na po siguro kasarang magtaklas diya ka. Ako lang. Abrihan ko lang dahil ang gate kung makasulod na ako. Ate, sige, ikaw bahala. Dari Choy, magpalapit kita sa balay. Sudlon ta na. Nag-aamad na guwang adlaw. Ang kitugay masanag na. Dali na Choy. Nasigong tag maghulang. Dali ka.
grabe ang sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginti produksyon sang DYEZ sa Macolod, Action Radio.